Oras sa DYOW Bombo Radio, Rojas, 31 minutos nang nakaligad sa alas 6 ng aga. Karon, lito na kita sa Balita Espesyal. Isa ka waitress sa Texas ang wala ginapaabot nga makabaton sang $50,000 kag isa ka 2,000 nga buwik gikan sa isa ka regular nga customer. Ang waitress amo si Melissa Salazar, nagserve kay Walter Swords, isa ka 89 years old nga veteran nga World War II sa sulod sang 7 ka tuig. Suno sa mga report, kilala si Swords nga tuman ka reklamador kag suplado rason nga madamo nga mga waiter ang nagalikaw nga mag-serve sa iya. Apisar sini si Salazar padayon nga naghatag sa iya sang maayo nga serbisyo bisan wala gid siya nagahatag sang tip sa sulod sadtong 7 ka tuig. Pagkatapos nga napatay si Swords, nahibaloan ni Salazar nga nalakip siya sa will and testament kag ginbilin sa iya ang $50,000 kag isa ka salakyan bilang tanda sang pagpasalamat sa iya kaayo kag sinsiro nga pagpangalagad.